Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa Action Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Di kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog Kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. Sabado nights, walang batid ang gimmick. Pag ikaw ay very lucky. Sabado nights, umuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado nights. Siyempre Sabado nights, abangan nating kaibigan kahit kailan. Sabado nights. O Sabado nights, ito'y bigay sa akin. O Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! My God, I hate drugs. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag Paramati region-wide? Magkapakalagad kita sa nabilini sa Kauras. 12 minutos karangadlaw, Sabado night, Petsa 24. Sabado naman edisyon sa inyo sininga para tuntunan sa kanaandan. Liwat naman naton nga mangin kaboylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sininga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sinikapadulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry sa atong sinikapolisan sa Central Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod.
course, ang ato sinimata kadulungan oras sa kagabiyon ang ato sa Patrol 2. Ang ato sa Crosswind Patrol kay na pa nagkalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod. Liwat naman naton nga bantayan kagimulsuhan ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabiyon. Sarano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabado night, builog nato ng Puwersa Aksyon Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto Aksyon Nino Bugina. Ato mga pagbantay sa mga updates sa balita nasyonal kag international. Sa gihapon ang ato nga pagtutok sa updates sa mga kaso sang COVID-19 nga nagakatabo diri sa palibot-libot sang pungsod Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan ina ginatutukan ni Aksyon ang Defensor. Opdama kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, si Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Aksyon JM Baikin. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Siyudad sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanda ng inyo sinialaga dito sa Angkorman Action Night Patrol Program, ang pagbabalik, the return of the comeback. Ako naman si Action Eric Magbanwa, op din ninyo ako sa Nabilini sa Kaunas. 10 minutos nga pagpangalagad inyo pala tuntunan. First and foremost, salamat gid kay Action Jan, Action Marlon, kag Action Art Ayhupon na nag-uyat sa aton programa sa pila ka mga ginabing nga nadula kita diri sa aton nga program tungod sa mga circumstansya nga hindi gid kun kaisa mapaiway. Wala makahibaluti na quarantine gid kita 14 dias ang nami niya sa amon kay ti ang quarantine natabo sa aton puluyan, hindi kay sa quarantine facilities. Nagpositive si Bayawon kaling kati asymptomatic man daw wala man kami worry kay daw sanggin kadtuan sa sang City Health. Naging kuha siya sa amon puluyan, sakay sa ambulansya padulong sa quarantine facilities. Daw wala man kami sang nabatsyag sa amon lawas. Wala kami kabilog dan sa sulod balay do unsik bilog. Pati sang duha ka mga chikiting. Salamat gid sa Dios kag salamat gid kay God. Nga wala Manila kami gin pabayi. Advice sa amon sang City Health sa ginkuha si Bayawon dala sa quarantine facilities nya i-home quarantine kamo namon nga 11. Pero siling niya kung may mga nabatsyag kamo sa lawas nyo, ubo, sipon, hilanat, LBM, panalakit sa lawas within 10 days sa sina nga period, pabalon nyo gid kami. Ay, thanks God. Salamat gid sa aton Diyos. Nga wala gid kami sanggin pabatsyag nga mga sintomas. May ara, ubo, sipon, pero siguro sa dalasang panahon bala, kag sa yabok, ay isa sa amon nga nagsulusipon kag nag-ubo. Katulukay kami nga ara sulod balay Pero para masiguro, yun pa swab test ginamon ang isa sa pamilya nga nabilin sa balay. Thanks God ay nangin negatibo man ang yasini nga swab test. Dito nakaginhawa kami sa sulod balay. Wala palayo lang ti ko na positive abi. Kundi tanan kami swab test gid. At ilapta gid kundi nga quarantine facilities, no. Salamat gid ay negatibo. Do halos kami sa sulod sang balay, do halos kondisyon gid. Why gid sang may nag siburo sa amon. Dinami lang kay ti during sang quarantine period kuan gid kinanglan gid ang
ginatawag nga akigbato bisan negative ka, pulo pa balhas ka day. Agyan tama na mix kla kag pamalas ang bato kag balas bro. At may ginawa mo ng balas lawas ta. Importante da nga mabakod ang aton nga immune system. Kaya kung maluya ang imo sini nga immune system, dara gisiguro tapikan kagid sa virus. Pero kung may virus ang lawas mo, nagabato ka sa immune system, inom ka lang tubig damo, vitamin C, pabalhas kon aga, nakaluyan sa mahal nga Diyos. Safe and sound kita. Sang kahapon lang kaming pamilya sa sulod sa balay nag-graduate sa 14 days na home quarantine. Amo na kabudlay kung isa sa pamilya nyo magpositibo. Ngayon na kung siya lang yung isa, kung tanan ka mo sa sulod sa balay, maubos ka virus, sos por Diyos por Santo. Okay lang na sa imo kung lagko ka na bla, may buot ka na. What about sa mga gagmay kabataan? Ano nang worry mo mo? Amo na siling ko, ang aton lang ibato sa virus, amo gihapon ang pagsunod sa aton sining health protocol. Importante gid na durante nga wala pa kita mabakunahan sang vaccine. Kung isa lang sa inyo pamilya na nagpositibo at kamo nga nabilin sa balay i-quarantine, okay lang na kung may ara ka. Pero kung wala ka, galaot man ang paginawa mo. Salamat gigli sa mga taga BHW sang barangay Panukoy at sa mga taga City Health Office sa ilaman nga concern sa aton pamilya, no? O sa inyong alagad. Ako gid ang atong pasalamatan ang amon nga mapisan nga mga BHW nga way gid nagpatumbaya sa aton, no? Pati ang temperature sa aton lawas bilog nga pamilya sa sulod sa balay gina-update gid aga gabi. At na-maintain ta sa kaluoy sa mahal nga Dios sa sulod sa 14 dias. Kaya mo nakabudlay kung matapikan ka sang COVID. In fact, ining lately lang, mga migot nga mga pulis nagpositibo sa COVID-19. Ang akon ihada kag ihado, nagasawa nga pulis, nagpositibo gid sa COVID-19. Worst, kay symptomatic sila ya. Ang tanan nga daw ara sa lawas nga may virus ka, daw nag-reflect gid sa ila. LBM, panalakit sa lawas, sipun, ubo, hilanat, ara gid sila, kumplito gid, mag-asawa ni sila. Puraw ihada kag ihado kuno si kasal. Ang asawa ti BGMP member, ang ihado ko ti pulis. Duha gid sila nga mag-asawa. Pati ang apat sa pulis nagpositibo man sa COVID-19. Kaya nabilin to nga pulisya kay siya ning hepe sa police station 4 at igin swab test man eh. Diba way pa na mabalaan ang result pasi buwas pa na o kung sa Lunes pa mabalaan. Ang suspicious ang ihado ko ang virus na kuha nila sa sulod mismo sa police station. Ten tao dagwa sulod mo. Ang kaso man sa akong amigo ng isa man ka chief of police sa isa ka banwa sa Southern Negros. Sus, nagpositive man. Pati ang asawa yung nga policewoman man, nagpositibo man. Worst, kaya ang bata nila, nadala man, nagpositive man sa COVID-19. Kaya mak muna. Kami si Rablias ang pangabuhi mo, sa tugtuod lang, kung ikaw makaangkon sang virus nga COVID-19. Amo na sa aton matag panamati, subong nga nagapamati gihapon sa aton program, ang aton lamang reminders, rejoinder sa aton nga mga kaaksyon, sundon tagid ang health protocol.
pangugas kamot, gamit ng habon, ano pa, social distancing, wearing face shield, pamanin na lang sang face mask. For the meantime, amo na ng aton nga ibato sa aton lawas. Depensa sa virus. Importante gistanan na vitamin C. Ang steam lang na tawag nila ni. Isagi sa dako nga makabulig man kung may COVID-19 ka. Kablang tabunan mong imong ulo sang tuwalya. Nga ginagaang mo ang ilong mo kag baba nga ginahaklo mo nga aso halin sa ininit nga may asin. Isagid sa garantisado nga makapiyan-piyan. Tumargid vitamin C damo gid ha. Kag inom tubig. Importante gid sa tanan pagpabalhas kung may time. Isagid na sa mga depensa sa COVID-19. Hindi may malipos sa iyo, damo na nagkalamatay. Huwag pasinoy ang COVID-19. Bata ka man o kontigulang, tambo ka man o kon maniwang. Basta virus na ang magtapik sa imo, COVID-19, kululbaan, kag inyo halungan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, impunto, pangot, las 10. Sa sinigabahan sa atong kapapalagat, antes na i-check ang mga report na gikan sa atong sining mga correspondent o naunta na report sa atong sining patrol 2. So, nangabahin sa atong sining pagpangalagat, i-check na si Action Dale Salazar. Observation report, Sabado night na atong sining pagpangalagat. Ang report ni Action Dale Salazar. Observation report. Ginadulong sa iyo sa kalawan sang D3 Bayo. Baloon ta sitwasyon. Sa syudad sang Bacolod, sa paglibot-libot na ni Action Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Yari si Action Dale Salazar sa report observation. Dale, Mangabi, Dale Piscarin. Action Eric ang pagbabalik ni Action Eric Magbanwa. Yes, my new world. Yes, Action Eric na. Mogid na hidlaw sa imo pag naga-countdown. Sa imo sining nga pagbabalik, Action Eric. Gani man, Dale. Nakaluyaan sa mahal nga Diyos ginbuligan ta. Oo, ang imo sining nga mga overseas nga mga fans. Overseas gid ya. Mga taga-abroad dira nga mga fans sa Action Night Patrol, Action Eric Magbanwa. Liwat nga masaksihan ang naya nga itsura. Dopiyo ka ba? Kita mo rin na idlaw sa imo, ang imo sining mga komentaryo, ang imo sining nga tingog. Doon tayo sige-sige reporting may Action Eric. Pero nainggit yakon ikaw yan nagawit sa Night Patrol. Subong gabi, Dale, pasugtan ta ka imo na subong gabi. Bawi lang ko doon sa Bado kay subong imo gid. Imo. Ang Night Patrol ito ikaw lang niya makauyat, Action Eric, nga daw Action Eric, bilang ang brand. Ang brand bilang Action Eric, may markana. Sa Night Patrol, ang tunog na, tananananan. Ay, mo gid galing nga ngalan, agapelyedo, ang nagatatak sa paminsaron. Oo, Dale na. Imo pa lang na. Imo pa lang na subong nga gabi sa Bado, daso sa Bado, mabawi ko Subong niya pasugtan ta ka imo tanan. Wala siya nakalita mo gid nagayuhom subong ka, nagakalipay. Ilabi na ang mga katigulangan. Ang mga fans of Action Eric, ang mga senior citizen na nga mo ginang ila sining pampatulog. Correct. Nga antes magtulog, Night Patrol anay. Yes, para kompleto. Kompleto. Sa harakhak. Mga Action Eric, kay natapos na ang imo sining quarantine period. Ikaw mismo maka-share Yes, ang imo sining experience, Action Eric. Mo to.
ma-encourage pag itang publiko nga hindi gid magkumpiyansa. Correct, Dale. Hindi ka magkumpiyansa to. Kay, ako ganun sa totoo lang, na-surprise ko to sang pagkadto sa City Health bala. Nga kay kami mismo, doon kung si Mrs. nakabalo, pero ako ay ko kabalo, siya ang agang i-pick up po na si Bayawon, kibot ko, sining ko, ari man kamo, hindi ko sino kamo, niya taga City Health kami, sir. Duwa siya nakababae, tapos isa ka pulis. Sila ko man, hindi ko man, kamo tani, day. Nya makuha kami kay amuni kay Bayawon mo kung how. Nya nagpositive siya sa COVID-19. So, doon palang luya ko deal mo. Correct. Kaya ang sa pinsar ko bala sining ko ti okay man naman positive si Kuan si Bayawon pero nang worry ko bala kami sa sulod balay bala. Amo nang worry ko mong so ako mismo daw hindi ko kabalo ko nang himuon ko hindi ko kagiyo daw na paralyze ko. Daw matangluya ka. Daw unexpected bla din way ka bala ka inspector bla nga mo na bla matabo bla. So sining ko tulo kaya ni Mrs. kasang mga baya ko man sa nga nabilin sulod balay ko tinanok tas ni. Ting advice ng City Health yati 10 days ka mo home quarantine at 14 days ka mo pero within 10 days period i-obserbaran yung kagulingon yung alawas itulo kay kami ko sadya gini karon. Mayo lang ang day kay ti mga mabakod man ang immune system namon mga pamilya man Correct, actionary. Ang uri ko man ton duwa namon kakabataan mga chikiting bablang ara man sulod balay bla mga apo na ni Mrs. bla. Kaga apo ko man iti kuan gid ko daw laing gid ba tiyagon ko mag halaplaag na kamo bla kag alay ba ko ni swab test kamo bla tanan bla day lang nang worry ko man mo. Mo lang bulubod la actionary. Okay na ako mag negative ko mo tanan pero kung halos sabi karon sa inyo pamilya nga nabilin sa sulod balay nagpositive ba sining ko. Mo sining ko kami miserables pangabuhi mo kung magamo na nga sitwasyon bla day. Bulubod actionary kay isa may goan, ang iban malatnan, amo ganang dako nga problema actionary no. Gani day. Dapat dati may mga in case of emergency dapat preparado no. Preparado. Ilabi na kon mag-positive actionary kay mo subong budlay kay kadamo sa mga COVID-19 cases ina-admit actionary sa mga hospital. Dili sa masyon sa bako. Actually, kabudlag actionary nga once bisan i-swab test kag nagakulata paningkoy. Ang imo sining paminsaron kung balalong resulta daw hindi ka makatulog, daw hindi ka mahimos. Lagi na tortured lang imo paminsaron bla day. Mo nang labi na gid kung ang ginahulat mo lang imo lang resulta sa swab test mo bla. Na-experience ko na actionary daw mentally hindi gid healthy. Kumbaga nga nagahulat kaya sige mo sining swab test what if mag-positive ka kadtamo ka sang lugar nga ginkadtuan amo nang bulubod actionary no kaya imo sining mga abyan ang pangkadtuan mo ti mapektuhan man ang ila sining pala nga boy kaya hindi ka kabalo sang tao ginaupod mo ginaistorya mo may na kon kitaanon ang virus kasi mo mapalayo ko din siya pero kitaanon dan dir. Correct, actionary. Kamo nang ginasabat sulit sa mga opisyal sa Bacolod DOC nga ang matubang mo o sa kilid mo itataron mo na sila nga COVID-19 suspect actionary ka para at least ikaw madistansya kadaya sa ila kag at least safe actionary kag syempre ang face shield kag face mask sa gihapon. Extra precaution kita especially kita ini sa action radyo mo na bla. Good actionary no. Gagwa man ta da. Sa hindi kay malikawan ko sa dili gagwa man ta mo. Yes, actionary. May mga press-con. May mga on-the-spot report. Mga face-to-face interview, actionary. Especially sa atin sa media, actionary, share ko lang mula ako sa mga experience. Okay. Sa atin lang pag-register, ito lang ni Benitez sa Comelec Bacolod. Nakauna, kaya pastar mo nga wala kayo tupad sa kilid, sa likod, sa tubangan mo. Nakapastar ka na yan, pero makibot ka na lang yan. May tupad ka na nga nag-dikit na sa imo. Ano pa ba yung mo-bra actionary? Kaya wala ka, ikaw yung una mo, dapat ang sa tupad mo. Sila na yung ma-adjust. Daw ka, kumbaga, bulubat siya man. Especially bala, deal kung news na kanil pangabalan, kung sa kakalipat ka man mo, kaya ginalagas mo, balita man mo. Igo ka lang mga kamarad, magiligin hanot naman, di tinoparay kami ito. Di ba di social distancing ako? Ang face shield pero actionary, especially kung grabe ang hangin. Hindi mo na masaksak ang face shield mo kaya kinalupad. Grabe, no? Nag-report ko, ginlupad ako sa nga face shield actionary ka. Kaya mo lang bulubudlay. Mo na lang katapos ang media, kita ang nag-educate sa publiko nga may implement sa social distancing. So dapat ang kita mismo ma-apply man sa sining nga minimum health protocol. Kumbaga, wala sang exemption actionary. Galigati ko sa deal blang kalipaton ko sa aragin na sa unay sa lawas ng tawo mo. Ang
excitement nga makakuha sa recorded interview, Oo. nga maka-Facebook Live action ni Ang Eric. mga exclusive interview ta, Mga ano ba? exclusive is nagakalipatan. Pero ang mga tali bla, i-remind ta nga itong sininga self nga magbulig makita, no? Kay Yes. kabudla na siya, kag kita ang nag-educate sa publiko, kag kita man mismo ang nag-violate. Gani, no? So, hopefully, maka-adjust, no? Ang mga katapos ng media sa sininga sitwasyon do, nga aliwat-tiwat ka mga reminders. Gani. Ilabi na kon, pero sa NGC, mag-press con, gina-remind reaction Eric, nga hindi kaya mag-start ang press con kung wala nag-social distancing. Importante na organize. correct. Organisado, like, may mga palukuan na naka 1 meter apart dira. Yes. Mayara sa mikropono, naka-distansya, kag tundihin dirang mga kameraman para at least wala safe Gani. lang. Kay budlay mag-positive ang isa ti mahal daan sa buong action Eric, yung mga PPE, kawid ang magasto once na ma-admit ka sa hospital mo. Gusto na. Ang mga personal protective equipment dira ikaw niya magasto mabayad i-charge na si mo sininga bill action Eric. Gani. May mga lugar may mga post social media hindi diya sa Bacolod kundi sa Luzon. Oo. Ngay isa sila katabi ni action Eric kaya nag-positive ang ila sininga bill close to 5 million pesos. Sus. Amo na siya ang bulubudlay. What if kung remedyo general kaya Ay, agoy. kagadalaong kaya sa hospital action Eric pilaman ng charge sabi ka PhilHealth pilaman na daang Gani. inidak no amo na siya ang bulubudlay. Worst deal kiti ang mga ospital subong daw halos puno naman, di ba? Yes, action Eric. Sa pag nakakulbaan, Hindi kaya makater action Eric dayon yang dalong ka sa hospital amo ni what if puno na tong ila sa mga COVID-19 beds. why kagid. Why kagid? Amo na ang bulubud action Eric amo na nga pangaman ka na lang. Oo. Pangaman ka na lang kag i-boost mo dirang imong sining immune system, Yes. vitamins action Eric, exercise, Oo. kag kung mo pa lang ang ano lang likaw-likaw lang anay sa mga biyahe-biyahe kag travel. Gani ang mga kuan lang mga guluga diring gamay mga bulo birthday bla ba kung pwede lang ipaiwan ng birthday ah. Virtual talaga. Oo, birthday lang mo the birthday. Hindi gani iti kamo na nga papila sa sulod balay ani mo na magbulo birthday anay dahil kamo siya magimbitar pa sa iba yung pamilya sa iba pa tong lugar bla dahil. Budlay kita. Speaking of gathering, mga family gathering, hindi mo mga action Eric maglain ang buot sining Oo, mga pamilya bala sa out of town nga makadto din sa Bacolod ay birthday yan. Gina-expect mga action Eric nga may aras ang gathering, may Correct. hinanda, may Oo. videoke, may imnanay. Di ka malo naman sa sitwasyon sa mga COVID-19 pandemic, gina-expect nila yung ma-celebrate kag iimbitaron sila. Gani. Amo na ang mindset dapat sa mga Pinoy. Na dapat hindi kita yung ma-pressure man ang tao nga maghanda. Correct. Oo, kag kansindi man na sila action day la. Importante tamo pa nga birthdays. Paulihi. Nan Importante healthy lang sinari ka. amo nang importante gidil kag ang mga pamilya nga may mamo nga mga gatherings ti may kansindi man na guro nga bisan hindi sila na pag-imbitahon kami lang dali mga celebrate anay kiti amo na bla. Kami ara ganyan mga kami mga himapagid lang sinari kaya ay wala ko lagi invite duga-duga i-post ka na sa Facebook. Oo, tudno may katabo na hindi ba? Meron na. Sinari ka, isa may mga Pinoy bilang mga style hindi tanan na iba lang. Gani. Ang mga mindset production nga daw kakiwi bala nga wala kaya gin-invite ay na ano to yung kada tuig may celebration na invited man ko to pero subong nga project wala ko i-invite. Gani no mo na bla. So muna daw ka kumbaga intindihan ay lang sang sitwasyon action kay Tartegeda Kabudlay. By the way, guli ka pasalamat man kugli sa city government sa Bacolod bla kay Mayor Bing. Nga nagpadala man sang bugas, noodles, dilatas no sa mga upod ko man sa council kay Barangay Kapitan Bibing Nobleda na sa council sa Panukoy. Salamat gid sa support man na sa konto sa balaya. Yes, action Eric. Actually, hindi lang kamo na action ang lockdown. Actually, sige na yan. Once nga may pamilya nga na-sealed down for lockdown, automatic na yung barangay. Gani, Lahat oo. ang reaction Eric. Kaya hindi na siya adlaw-adlaw ma-publish or ma-post sa social media. Gani. Nga once nga may ma-sealed off dira nga balay, ay wala na ayuda. Amo lang tupaga enhanced community quarantine. Sige na yan. Ako nga ni Dilyaw ako nag-expect nga mabulig mabot man na blang amo na galing kiti obligasyon ng sa syudad kag isang barangay gali eh. Yes, action Eric. Hindi na ya pinilian, no? Kibot ko gani, hindi ko ba sa kadamo-damo man nga bugas sa dilatas sa noodles ni man. It's Tama na either manggaranon ka man. Naglain ka. Hindi pero na lang hindi ka mag-expectar lang alimot damo pa man buliligan mandil mong. Kali kita mo na blasling mo nga wala pilian na manggaranon ka man ukon imol kay obligasyon sa barangay ag syudad ti padalaan ka ginan nila ya. Kung nara
ka man sa tunga-tunga or middle kada actionary Gani man. wala nila pindilian patas kumbaga kung Yes. ano ang mabaton Oo. katigado amo man ang mabaton sang may kaya actionary ka Sa totoo lang Bladel, ari prang kanang istorya itong mga noodles kay iban nga bugas barang pedarato sakon, gin-share ko man to sa tupad balay namon. ay Oo. Gin-share ko man to yung iban na dilatas, mga kwanto noodles. Although nga ti intended para sa amon to. Pwede ganito ako mamalading nga doon sa sobra na gidman sining ko hatag taman sa tupad balay ta. Day. Oo. Sana all. Hindi man na. Erika, Oo. ano sa ano, kakon na sobra na, ti, atag mo sa iba. Oo, kay ti sa tutuod lang, ti kung sobra na gidman, ti atag sa nagakinanglan, especially sa tupad balay, mo nga pulupigado, baladel. Oo. Ti na ulos lika, kung may bisan paano to ah. Kaya mo na actionary, kag iban nga may kaya-kaya, do nahuya magbaton Ay, sa muya kayo. ayuda. Hindi ka magkahuya. Sa totoo lang, hindi ka mahuya kay Gracia niya Ay, din. grasya na. Oo. No, patulon mo. Patulon Oo. mo, actionary, kag kung may ara ka na sa tao nga pwede mabuligan, ang Oo. wala ihatag mo. Kung do halimbawa mangrano kada mo ka kwarta gitagaan ka sang barangay sang syudad sang amo na nga bululigan ti kung do para si mo yung mangranon ka ti sige lang patunay atag sa imos tupad balay mo kay pasalamatan na sa tupad balay mo. Amo magani actionary, no? Di ba Kay, natin? ito sakto na, no? Arab lang do nga ti, ang imo sila nga ATM, mga 6 digits dira. Batuna lang sa gihapon. Ito patuna lang oh, kay Gracia na ya mo. Kung buot, kung da sobra na gid mas panimalay mo, i-distribute mo kagatag mo sa nagakinanglan kas tupad balay mo. Dako gid na magpasalamat na si mo na nga mo na sila bilang ati wala siya naka-COVID pero bisan paano nakabaton man sila mo na bla. Amo na siya actionary kang mayo dira nga style, no? In other words, hindi na ako spread the sunshine. Spread your kindness, Oh, bagid. na, Kag muna ito, konti. generosity actionary Kaya ka. ang bultada, sinasang babaw si mo, sobra pa na deal mo. Amo to actionary ka. Ang mga good deeds or mga mayo dira nga hinimo actionary ka. O ano ilabot ko hindi dira mapakita sa social media. Yes. Importante may nagatulok sa ibabaw actionary nga ay amo ni sa amo ni. Amo to nga pag lockdown tiya diri sa amon, diri sa balay namon, kami nga 11 ka pamilya. Way ko nung dumdum, ay, guro may pala buton, tas niya. Uy, nakibot lang ko nga mo to. Una-una na padalagit ang barangay. Sus, damo bugas na dugay si Mayor Bing, city government, nagpadalaman. Bulong ko ari, damo grasya ba? Yes, actionary ka. Mag-iwan sa mga grasya namin pag actionary kung may mga mabatong kapag bilang ang mga mensahe. Oo. Mga mensahe, simo sining mga abiyan nga nagapabakod tagid. Simo sining panglawason. Oh, na. Naga-pray, nagapangamuyo sa imo sining recovery Yes, or so. nagapangamuyo sa negative dira nga result or wala lang sang symptoms nga magwa actionary ka. Ang gani. Mas sobra-sobra pa na sa mga material or pagkaon dira or anuman nga ayuda nga imo sini nga mabaton. Galing kay way ito ng pabalo sa itong chimpo. Kay damo rin pamangkot sa ako kung nadula ka, actually, kung nabulo bakasyon lang ko gamay ah. Basta kabalo na kabaraliti na gali. Wala. Subong daw ka revelation. Subong ang revelasyon, no? Subong kitapos na mo. Okay, bisa kami actually, Eric, nga may nagapamangkot man sa akon. Oo. Nga magadto ko to sa NGC. Ang iba di dira nagapamangkot. Ito nga wala ko nabatian si Action Eric sa Night Patrol. Oo. At ikaw may mga importante lang may mga important matters lang ang ginatender sa Action Eric. Bro, isip-isip ko dahil mga dala si Andy, si Leomar, Toto Jeep, mga 14 kami ususunod balay deal mo. Mayo lang kay bakod Oo. ang immune system actionary. Pili naman yung mabasa actionary ang mga nag-positive sa COVID-19. Oo. Kay kisabalati, amo na bla, no? Kay mas grabe ang mental torture. Ay, Sini grabe, mga nag-positive actionary. Hindi natin sila pagbasulo na Oo. nga close contact kita dira api o nalatnan kita. Kay hindi man na nila gusto actionary nga matapikan kag mag-positibo sa virus. And medyo may gamay pa ganito nga kwan ang BHW namon bala to sa barangay, kiti kagawad man tada. Siya actually, Rick, ibutangan tayo rin isang home quarantine. Kung butangan gid na ya, kay para balas ang tao sang kasi kaingod din namon nga home quarantine kami. Kita daw nauya sila guro nga mabalaan mo ano kung mauya ka ho. Gamay tayo puli na nga pula actionary mo. Oo. Nga ginabutang. Amo Correct, na wala correct. niya special treatment kung actionary. Kung Oo. positive ka, positive ka. Kung negative ka, negative ka. Kung quarantine ka, quarantine ka. Yes, so. Amo na siya dira. Kaya hindi kayo dapat magkahuya kung positive ka. Ano mo ka positive ka? Correct. Kaya iba niya, ginatago-tago. Pag mo siya pala dilaw mo na. Oh. Ang mauya dapat ang mga nagabinutig sa mga contact tracers. Namugin na kay hay mag contact tracer to sa totoo lang susugin na gasulay man sa init mo.
Oh, init, ulan, actionary, kagang risgo, kay mas prone na sila yang. Isa pa na. Matapikan sa COVID-19 do ati naka-PPE sila, Correct. complete gear sila actionary. Pero ang risk ara sa gihapon na hamakon mo ti ma-PPE kada bilog ngadlo kada mag-contact dira sa mga possible close contact ang balhas mo siguro actionary sa sulod nagatalalagas na no. Grabe. So, muna siya ang dapat maintindihan sa publiko, pangaman, no? Kay hindi na maghulat nga ma-experience mo, ang experience siya sa iban para madudla ka. Correct. Budlay. Yes, actually, especially dito sa Bacolod, ang una, below 100 na kita, subong, Tuod, no? hindi na kita mag-1 actually, subong 97 cases, 97. Ini lang adlaw, no? Iningadlaw mo na siyang official report sa That's Department of Health. include na nagurod ang kon, mga polis? Oo. Dira sa police station number 4. Gani. Oh, di subukan siya na ka tawhay gani sa wala ba iba. Basa na yung kasi ang pulis siguro ka worry man nga do halos makapdanan nila do nagparasitive na sa COVID-19 nga mga pulis oh. May mga surveillance testing ang ginapatigayon ang Bacolod DOC. Mayo gina. Okay, but reaction nito kung mag-outbreak dirabi sa BCPO, pila ang population 700, kung pila dirabi mag-positive. Ay sus. Sino pa da magsaway kung curfew? Sino magbantay dira sa checkpoint? Kag hindi na monitor bladel, halos tanan ka mubos gid. Correct. Amo siya budlay, no? Kay ang kada pulis, mga pamilya, mga ginapulian, may mga kabataan siya nila. Kay normal na mo, kung pulis kaya ati, kisagad sigdugsing ra, simon singa baby. Correct. Simon singa kabataan. Kaya may ginapulian, kaya di action Eric, nga pamilya, amo siya ang budlay, no? Kay ti, amo na bla, ining mga kabataan, mo may nagahatag, kusog sila sining mga may mga frontliners, action Eric mo. Yes. So muna ate, halong-halaw lang sa aton sining mga ka-action kay ang syudad naga-ubraman sang mga nagakaigong nga tikang kag ang suporta kag bulig sang pumuluyo ang ilaman sini nga kinahanglan. Ang importante daya ang kuan gid kooperasyon gid sa pumuluyo gid kiti ano man nakabaka-baka sa city government kun ang pumuluyo way gaupod kag nagabuylo kag naga-kooperar. Correct. Karong community pantry Black Generic, hindi naton pagimuon nga rason nga makatuga pag sa mga new cases. So dapat magpila ka sa mga community pantry, sunod ka sa mga protocol na gina-implement sa mga organizer. Kaya importante dira ti makabaton ka sa mga ayuda, mga kinahanglanon sa sulod sang panimalay. Speaking of community pantry ti ang aton kay ina sang agad do kanami man sang do ka systematic kay na deal no? May na constant reminders ng sila siguro actionary ka. Kaya iba doon nagka-excite mo. Nagka-excite actionary nga magkuha sa ayuda. Amo na ang ati, sunod lang sa mga protocol na gina-implement. Kaya importante dira is matagan kag makapauli sa inyo sini mga panimalay nga wala sang virus nga dala. Sa First Community Pantry Action Day, salamat gid sa mga sponsor ta kag salamat man sa mga taga Police Station 1. Yes, actionary ka. Ara sila kay na no? May mga pulis nga nagabantay, ang nag-coordinate na kita sa barangay. Yes. Kaga mo na, may sistema. Kung baga, tibuas ka lang, bantayan lang kung diin possibly ang next namon nga location. Buwas may isa naman taga-barangay, no? May isa ka barangay. Buwas, Part 2 ni Part 2. Part 2. Hopefully, action Eric, masunod-sunod. Kabay pa? Hindi ba lang isa lang kadlaw, kundi ito ka continuous nga programa, action Eric. Give back kita sa komunidad. Kaya mula nang gina-remind natin nga do may mahatag kita dalang gamay nga mga ayuda, gamay nga blessings, mag-comply lang para at least hindi tayo mabasulan sa reaction Eric nga gindumog sang tawo kag nangin super spreader nga event in community pantry. Ti daw halos to kinang pamuluyo sa barangay 9 kinaduga yuhom-yuhom kay may ginabitbit, no? Hindi lang barangay 9 action Eric, kay iban nga barangay kag ang mga naglabayan diri sa aton sa nga community pantry. Kuan man nakambit man? Nakambit man. Okay. Tablang mga nakalabay lang, baka nakadira bulong sa butika. Tapos kita may nagalinya, tilinya ka. Grabe tuod, no? Wala nga do ka damo-damo, no? Nagalapad ang aton sa nga coverage kag mabuligan actionary kay batayo kami mga barangay 11 may iban nga taga iban diri nga kaiping nga barangay sang barangay 9 ang nakabenepisyo actionary ka. Gani mati salamat gid sa aton nga mga kuan nga mga tagparamati nga ga-support gid sa amon nga mga sahi sa programa sa Action Radio. And we are still open para magbaton sa mga donations. Halin na sa stars nahatag nila sa FB sang inyo funds.
Okay. Barang... Muna siya, actually, ang mga Facebook stars ba lang nga ginasend. Okay. Sang aton sining nga mga netizen, kag nag-support kung may mga Facebook live kita. Barangay 39 kag taga-araw? Amo ni sila gali nagatag sang sang stars. Yes, actually. Salamat gid. So, muna siya mga stars nag-amat-amat na siya damo, ma-accumulate, kag pwede na siya ma-convert or ma-payout actually ka. Ay tuod. Muna siya ang gina-ubrahon natin nga source of fund actually. Kag muna siya ang ibuling natin sa community. Okay, but very good. Doon muna siya ang purpose ang sining program, ang purpose sining Facebook star. Yes. Actually ka. Salamat gid sa mga nagapadala sang stars. Yes, no. So, laktin nyo lang ng bulan para nasanag pa gid, no? wala si Derek Busan 10 stars lang nila, mga 20 stars, 30 stars. Okay. Wala nga nagadugang, tub-tub na naga 1,000 stars. Kada mo na siya, pwede na siya ma-pay out. Kag mo na siya gina-utilize natin para may mabakal kita dira ng mga bugas. Aside sa mga donations, kamabaton sang Aksyon Radio Bacolod. Amo na ko nung iban kay ina nga nagpila kay ina Dale amo na sila. Kabuti namin gid, salamat gid. Madamo gid nga salamat kay dako gana nga bulig action Eric at least meron kita sang source of pag ikapudlay kis amin nagapadulong dira sa stasyon sa Action Radio. Pangayo dira Action Eric ining mga watchers sa hospital, may mga gid pang admit lang mga pasyente ti nagapangabay kis pamiliti-piti lang pamati wala kita may makuha ang Action Eric. At least paano may mga source of fund kita pero amo na importante subong halo wala kita para avoid kita nga ma-admit sa hospital anuman klase nga balatian. Correct, Will. Action Eric, ang observation report subong Sabado night ginadulong sa inyo sang D3 Bio. D3 Bio mga ka-action na may rasang extra virgin coconut kag vitamin D3. Dale Salazar, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action Dale Salazar. There you have it, observation reports ang ato sila nga patrol. Ang dugang nga mga inputs kag mga information nga gindulo sa ato ni Action Dale as rejoinder kag reminders sa ato sa matag palamati nga mo na permis sulit-sulit na mon diri maintain tagid, i-sustain tagid ang ginatawag nga health protocol. Salamat gid sa ato nga mga sponsors sa first day or sa unang adlaw part 1 sa aton sini nga community pantry. Damo gid ang nabuligan naton mga sobra 100 ka mga persona, no? Buwas may isa naman kami ka barangay nga kadtuan. Pulo panilag na kamo dira. Kaya ba si isa sa mga barangay ang amon kadtuan buwas sa part 2 sa ato sa community pantry sa Action Radio Bacolod. Ang report kinabatian Bacolod rin kay Action Dale Salazar. Ang ginadulong siya sa kalawan sang D3 Bio, ang pinakabago garantisado kag Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. #2 Bombo Radio 38.70%. #3 RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1.
sang banwa mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod ng mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kay Watski kay Trujillo, may gabi nila kag may lang nga pagpaurok-urok sa kay Kuya PO3 Makuring ha. Sang police station number 10 dira naga-monitor gid sa aton. Kamusta mga taga police station number 10? Under sa command kag supervision ni Police Captain Armelin Vargas. Ang mapisan dira nga hepe sang station number 10 upod sa mapisa niya nga mga kapulisan. Nagapaurok-urok gid sa action na night patrol program, no? Kamusta si Toto Rogelio Catalbas Jr.? Misis siya kapamatigi sa aton kabataan niya. Pati nga mo amigo daras puno lunok. Sakay Mr. Rioben Tampos, ang LTO chief sa Bacolod, padayon man nga nagapaurok-urok. Engineer Nonoy Garunan kay Ma'am Julie Hamandres ang All Sector Industrial Sales kabangkaran dira gapaurok-urok man. Salamat gid. Kay Maninoy Mr. and Mrs. Jerry Ontiveros and family. Kay Mr. and Mrs. Roger Montalbon family. Kay Maninay Sinchada, musta? May kakaloy bibidal dira sa Rosario Heights sa Division sa Barangay Takulinga paurok-urok. Sa kay Toto Chong sa Polo Restaurants dira kasi kay Banban sa kay Bimbim sa kay Ching man dira nga pagpaurok-urok ha. Ara pa sila ga pamati. Sa kay Sparkly dira sa Kabakungan nagapaurok-urok gid si Marilo Kahilig. Si Rowena Jopinis Baquiano, ang akong kumari, bago ka pamati man, no? Si Vladimir Burgos Lopez, nagapamati gid sa aton, no? Ang iya pamilya. Tamiyaw lang si Mamaya Winnie Burgos sang Biscom Binalbagan. Gapaurok-urok ito. May gabi, Action Eric, mayo gid kay nakabalik ka nagali Action Eric.
Mati lang ko di Purok Bilyamar, Barangay Estepanaya. Ryan Lamina Alicante. Salamat gid ha. Sa Barangay A1 Manaplas, si Marilo Kahilig, paurok-urok gid. Daghang salamat gid. Kay Kuya Mark Efren, may gabi gid Kuya Mark Efren and the family. Siling niya, Kuya Eric, good evening. Good to see you again sa program mo. Salamat gid kay Kuya Mark Efren, kay Mrs. siya kakabataan niya da. Gapa urok-urok niya mo. Amo ni uraso, gabugtaw pa yan mo. Gapa mati pa ni si Mrs. Efren, no? Salamat gid. Sang inyo dira nga pagpaurok-urok. Ang iban karon naman kay mahina kalaban. This time i-check ta na report na gikan sa ato correspondent. Una ta report live gikan sa Northern Negros. Upod kay Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Aksyon Roger Gutib sa line number 2 sa report. Jer, may gabi. Jer, please come in. Yes, action direct, may gabi sa mga aksyon, boy, idlaw, di ba? Kisanay, bi, ganay, kisanay. Kiss. Okay, sir. Ba? Salubot. Ba, ito suso ba? Doon nagasop-sop kasang suso ang imukis ba? Doon hidlaw-hidlaw ako kay Aksyon Roger Gutib ba? Musta ka, Jer? Musta? Ate, okay ba na? Do ka na yan, ayas ang tsura mo sa mga ginapost mo nga picture mo sa Facebook mo? Daw ay matama, Gani man, do ka nami lang Kara lang yapon ang kaayos ang Ginoo bisan pa nga na person under monitoring. Gani, no? Tuod mo daw mo kita iligihan gali, no? Nakipot mo ko nga mo natabo gali simo da? Oo, pero unaya daw medyo nakatibawas yan gati pagka 3 kadlaw taon nag-result negative mo. Boss, salamat ginong. Mula, damo man ang nagyan sa giman, kita medyo kagiman, okay lang ka. At least na-share taman ay nagyan ta. Gani man. Kaga mga serving election man sa ila, nga amo na kabudlay, gali kung matapikan ka COVID. Oo, kung matapikan ka COVID, may lang kung may mga misklanaon, mga siminto kayo, Makapulo pa balhas ka, no? Sige mo nga palibog mo nga kaya daw mo daw kalain pero tikon pakuan mo lang patawhayan mo kinason pagkondisyon mo lawas mo. Sa totoo lang gipagi ko lang to sa palapala ka crackstone kag kuan mo kag balas mo. Kay hindi ko gusto manumdum sang amon abla. Gani man Pero namian ko kay kuan kagid kabalo kagid mag-handle sa correct. Kilala ni ikaw mismo kabalo ka mag-handle sa kagulingon mo, Jer. Kay kabudlay bla ma-pressure ang paminsaraw mo bla. Muna wala siling akong why ka na may mahimo. Actually, may mahimo ka pa. Gani man, oo. Anong himuon mo kung ay ka na may mahimo? Kinanglan, kanto ka sa mga butang nga sa liin, magka-create bala sa another pagid nga video. Kagaway labot nga malipat ka bala, Jer, no? Makalipat ka dali. Oo. Mo lang kinanglan, kung na magid matunan mo ayo. Oo. Ma-plastar mo mayo. Yes. Kaya ang importante ang pagtuo mo sa Ginoo hugot gid Jer. Napagpamuyo kag pagtuo gid sa Ginoo. Why kagid ginapabayaan sa Ginoo tuod kun magangayo ka lang bulig sa iya kag may pagsalig gid bla siya Jer. Yes, man. Muna mayo gid. Mo importante da. Kaway kita na iya sang kaway kita sinadaya sa sila nga i-kontra pag nakati kung amo sinaya ang prinsipyo, ang prinsipol kag kontra ang panato, masilibran diin, abi ang gusto pa karon ko ay kundi pag ginausto. Gani man, no? Kaway kita, ang guwas na, gusto na niya. Gani man.
Importante, gabot ang gabot ang bugay Aw, wala ka untat Kita mo nga kibot lang ko nga tagpila ka kilo nga bugas kag noodles dilatas kag sus. Damo-damo. Sining ko baw ang ako maliganig kuan man aga abot man nga ko. Abi ko gani ko namunol to kapon, dili gani. kiti may ara paglia. Gani, grabe git. Oh, kita mo. Kaya nga dapat aton gid nga i-acknowledge bala. Ang grasya i-spread mo man kuno sa imo man katupad mo. Nan. Muna. Kita na mabula kina kita mong grasya sa Aksyon Radio kina mga 200 kina katao kinang nakabenepisyo to kina sa aton nga first community pantry to kina. O ba, nakita ko to. Hindi ko gani ba ka tao mo yung katama. Ablay na walang makabuli kasi kita mo the best. Why na sa mga batyagan ka ba siling sobra pa kalipay na? Man ang tao nga nagahalin to sa aton nga gimpang raya to nga mga kuluwaon to nila pagpuli nila buga ang yuhom ga labot sa lunggan mo. Kag the best mga item nga nabutan to sa community pantry to sa Aksyon Radio. Oh, gani man. Sus, grabe. Tiyamak mo 200 ka tao. Basic ito mga kinanglanon sila pa ni Balay Blang. Ginablang kinanglanon mo nga. Oo, gatili ka na mo bakal, kundi bisan sa isa ka bisan sila ng bakal. Sa kadlaw, kung nakadako na bulig na. Dua kadlaw. Isipa bala, 200 to sila na benepisyuhan kay na? Mawa, the best of sunerek, kagama, ito na malipod sa aton sa aton nga ginoo sa kinaasan. Amo gani na nga Yan mga butang na ati ka muna sila, the more blessing you receive, the more blessing you share. The more blessing you receive. Ako lang matabo, ati padayon Aksyon Radio nga nag-number 1, pangod sa sunerek ka. At least ang ginoo sila nga bo kaayo mga Aksyon Radio ni kay mga bugana nga ginata ko sila gina-share nila sa akon katawhan amo na bla. Mugid na ako direct mo. So, sa ano bilang kada tao mo sa pulong tao to. Bisan pa to, di isa lang ang bila ko naman nga maginayo ang ginoo na pulo. Isang nabalik to, yung napulong tao to. Pero di ko pati ang isa lang makapasalamat sa to. Tanan to, pasalamat. Tanan to, pangamuyo ako radyo. Ang ila to yung ang balik nila sa ato niya, simple naman yung pangamuyuan ito na Aksyon Radio nga maglawig pag sila para damo pag sila maserbisyuhan kag matagaan damo. Muna Aksyon Eric. Ngati, sila mo lang na ang pagkuhan mo, sila mo maatag ka o Actually, ang domino effects na, well, sa imo stat niya, ibalik sa imo doble o triple o 100 folds ang amount ba lang bilisin na. But kung proteksyonan ka nga, wala sa mga aksidente, wala sa kung ano man yung mga trouble, wala sa kung ano mga suskadako ng blessing, mga unseen blessing, actually na mo. Pero, tao niya. Ara na Aksyon Direct. Tao na yan nagapangamuyo sa Aksyon Radio nga palawigon pagid sila taga-ayos sila sa malawing kabuhi pala sa mga disgrasya kabalatian bladger no? Mugid kag ma-maintain ka lang kagwapo. Amo na tang tirada nga maintain kitang kagwapo bulo ka gisalaw ka lain man nga ti gadugay ka gatiner ka kibutan to bro ugkas man ang iban kay gaway ka man kayo na gwapo. Ayo di purma. Sili ko na gwapo ka talaga si Buto. Hindi makita nila kung subuhan mo na kayo kagwapo na sunodger kaya sineri ko. Tiyo di kinami yung matian. Osto. Kantuod ginaya. Osto. Ay, antes ko malipat, happy birthday kay Toto Gister Sangko, bata ni Iba Sangko, ba Toto Joel Sangko, birthday mong? Happy birthday Toto Joel birthday. Hindi, bata yan si Gister Blas Sangko. Toto Gister Sangko. Bata ni Joel kag ni Iba Sangko, birthday mong Ay, gali, happy birthday. Tubong ako na kag the Lord bless more, no? Ibalo ka, buhat yung bataan kiti ilang daging ni kanan pakita ya sing sakto nga implo bla. Si Day Iba kay Toto Joel Sangko. Tingbon ko na Iba, Toto Joel. Ano? Tingbon ko na. Ayo di purma. Greetings ka sa puntag may kauit ka ha. Ano ka naman si mga timpo? Huwag kang kumilos na walang pakinabang. Hosto. Amo na ng tirada.
Report natin na. Balita ko to. Kung ikaw ma-report sa akong to, ubuso mo yung program, Kuya Permi. Ay, hap-hap lang, hap-hap. Hap-hap lang bala. Ari man tao. Hindi pa gulpiya bala. Baka pala pungko ka na hindi. Imo na tanan. Yo. Nako mo ko timpo. Sibo nako pa kong gatin sa imo programa mo. Mas kita balita ka tao Kaya ito masayang off na tao. Kailangan gabi ito talbik po hinulan ka. Uy, oo. Musta sa tubig ka po hinulan? Ate, okay man. Okay man sila ni Councilor Bambo po hinulan si Mami. Si Mami. So, Mami, senior citizen. Hindi mo na nga. Hindi na magwagawa. Galing kay ti kan mala. Arrive and sila na tablang ang strength permi na tag sa Ginoo. Sufficiente ti mala. Okay kaya po na. Ay si Major Benitez, sila ba pati sa Tonjer? Major Benitez na? Sa Special Action, sa Special Operation Task Group na siya. Oo, ano pwede ni Major Benitez, lipat ko? Si Antonio. Antonio Benitez, no? Police Major Antonio Benitez. Kapamatis mo sa ito, no? Monitor sa. Amo, may gabi. Gina kay Police Major Antonio Benitez. Congratulate. Ano kayo ang wanted person to sa Midillion. Nakopla. Grabe. May ato may granada to kag KG9? May pusil pa to kag may granada to. Grabe, no? Siguro, bilo ko naman si Major Benitez kasi basta magtrabaho na niya, piyo-piyo na. Huwag ka-ekto dumibot ka naman silingon na. Ayo, di purma. Daw ala, Police Lieutenant Colonel Albert si mga tirada mo ba? Dera ka mabati mo na si Police Lieutenant Colonel Albert siya. Gane. Baba na, steady mo na, steady pulse. Wala na paglubad niya. Husto. Wala magapugis. Apo. Sana lagi-lagi, sumdan ko na. Sige na, balita ka na yun. Sige. Balita ta. Si Percival ga, hulat mo sa ripiya kalinya to? Ay, gali. Oo. Sige. Ang balita ta si Eric nga nagpasalamat kitong taga-barangay Sunto na. Oo. Tungod kay atong 99 ka mga positive ti hawas ito pa fireworks siguro sila Letod. Daw Independence Day nila kay barangay sa ginada sa Porokmay na Suwagon matisubong ang bilog na Sunto. Barangay Sunto. Ang ilaman sila nga COVID-19 cases, duhan na gidlang lang. Ay, very good. Now, out of 124 action, Eric, itong pinakataas na wanding, daw nag-ambas-ambas si Mission Carlos, na daw malumpaan pa namon sila. Subong i-action, Eric, 36 na lang. Nagnubo na gid? Nagnubo na gid action, Eric. Ang damo, di subong yung kaso, hindi yung sila nga damo ara sa barangay naga-11, mo na nagapanguna. Okay. Ang tinampaan nga anom, 3 na lang. Kalabanan din mga 1, 2 na lang. Kag may mga 1, 2, 3, 4, 5, 7. Ka mga barangay nga wala gidya sang kaso out of 22 barangay sa siyudad sang Cadiz, America. Sige. So, kabay pa nga mangin tayo yun sa sining 36 sa 22 o kung ang 36 ka kaso, ang 28 sina, 28 gina, amo ina-action Eric ang local transmission. Bawda mo gali? Teo, sa time to 124, ang local transmission is 113 So, swerte ka, kwanda mo, pero sila kalampuas na, kag may isa ko din pagabay na gid si Kapamati subong si Pari Lilot Rosales sa Bigot Eterini gatib na actually sila pag swab test. Okay. O galing ipakamayo sa amon der local ATF nga 250 ka mga household. Kaging kuhaan tag isa-isa ka membros pamilya kagin pang swab kag nag-result sang 40% gid no sang 250 household ang
ang nag-positive, ang tanan to nga positive kag negative, din quarantine tanan-tanan. Okay. Pero, kaya muna nga may restaurant pa na sila sa merkado, niya pre, palihog ko na, pumati ko sa action radio kung gabi. Pangabay lagi pa rin, ay kaya malukal mga tao na dilok mo kanto sa amon nga kalenderya, tapos kami, tuloy, negative man kami, galing kitin na dala na lang blatanan. Gani man. Hindi ka mo na masilingan daw, masilingan mo daw delikado na. Kasi negative na sila. Kami sila positive, tapos nang ila, cleared ng tanan to. Nagpatigayo na gano'n sila fireworks, ulit ka daw, nakabig na sinerek nga Independence Day nila sa sining ginatag nga perwisyo sa COVID-19. Kasi white away mo na, kasi ang gobyerno mag-implement ng sinerek para mas save ang tanan, para hindi maglapta ang virus. Correct. Sa balita naton, nagsunerek sa bahay naman sang police report naton, tigin confirm gid sang SDO nga top 8 drug personalities ang ilang ginoperate kay ina. Alas 10 ang takna sa bahay sa Purok Pangigi, Barangay Zone 2, Barangay Zone 6 sa siyudad sang Cadiz. Ining si Rene Gabriel Artos, 32 anyos sa edad, nakuhaan sang 7 tanan ka sa siya sa elongated Cebu o kung ginapatihan nga Cebu kasi wala pa man result sumugi pa idala pa man sa crime lab. Ang 7 nga ini nga anom sa iyagid bulsa kag ang isa naman buy-bus item nga bakal sa pulis siya. Na-recover man to ang 500 peso bill nga mark money halin man sa iya sini nga posisyon kag control. Ang na problema ato sa bumberi ni Gabriel ngayon mo ni ang suspect o subject sa bypass operation ang duwaya ka mga ido nga dalagko nga mga Belgian. Ayabaw. Kung sino mapakaon kasi siya lang to isa sa iya man sining nga balay. Pisling ko isa na pagkaon da sa mga kaingod mo na kasi hindi naman naguro madala kung gano'n adoptaron pa na kay adoptaron ng base mga gat na. Lagko na ho? Mga friend. Lagko na May mga turuto na pwede mo man naman sagod. Pwede pa galing ko magkamo na yan. Lingko ang baho. Mula na yan Rene Gabriel yan. Lingko ang tandaan las ng baho. Kuya, hindi na niya matandaan. Bilja National, malawig-lawig na siya. By bus na, Nobel pa na. Nobel pa na. Di mo na nga daw mo itong naproblemahan yan. Lingko tayo patawag yung pamilya mo lang kagamo pa sa pupuo. Sanda. Naman na mimo yan. Kasi duwa ka mga ido nga nadalasa ang ila na perwisyo. Sila magulya mo. Baligya sang Siabo. Ang lalo, kadto sa Indoria. Mga aksinere ka. Bayo ka, kay na pa mangkot siya gani kung iyagin to, tinigako man siya. Din ko, iba niya daw ay mag-ako, pero ma-atleast siya si mo, ga-ako ka. Bakal gilwan siya, kagamo na, top 8 most wanted, o kung top 8 sa bahin sang drug personality, ini nga persona action ereka. So, wala sang yun ano man nga mga investigasyon pa yung mga kapulisan si pag-turnover sa isa ka sulpak nga voluntary nga gin-turnover action ereka sa isa ka 66 anyos sa kay Police Staff Sergeant Jed Rimata, membro sa Cadiz City PNP. Inactually, wala man ni siya bala, pero at least surrender na voluntaryo ni Dominador Kasipong. Residente ini sa Granville Subdivision Barangay Daga, Sunod sa Cadiz. Sa report, natigin dala na ini sa record sa mga ila sini na recover nga mga lost firearms sa ila sini nga programa Tokhang kontra Ginaglian nga pusil. So, ini siya kayara karon sa custody sa nga may nga kamot labi na gid sa kay Police Corporal GB Villarino sa Investigation Section. Ini nga mga armas nga turnover ka panawagan Japon ang kapulisan nga kung may mga armas kung mga unlicensed tag mga armas yung tanyo na pwede nyo Japon i-surrender kung nga di ko makangkol sa kaso kabasi kung baloan may armas kamo kag ma-operate kamo sa katon kapulisan may kaso gid sila nga pagatubangon aksyon ereka. So para wala nga tumadong nga report balita kag informasyon
At amya talaga kang Pedro Diaz, kay Mr. Joseph Diaz, pumati man sa aton, rin sa aton, sila nga pagdulong sa mamarita, kay sumong man siya kay Fiscal Benjamin Maido, kay Ma'am Linian Maido, nga pumati. Madari sa syudad sa Cadiz, sa Sunere, pumati, di si Miguel aton Duin Javier, kay sumong man siya Totoo Abig po hinulan, Councilor Bambu po hinulan. Nagkapamati man ako sa Eric Toto Jules Ributon, kag si Miguelando Bacuyer dira sa Power Dream ka purok-urok na kanagabi sa Action Night Patrol. Report gikan diri sa may syudad sa Cadiz na sa Marita una sa Action and sa Action Roger Gutim report sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid Aksyon Roger Gutib, Brother Abit Live Report gikan sa Northern Negros. Ang balita ng aksyon na Roger Gutib giradulong sa kalawan sang DTX 500. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Abang serbisyo, Aksyon! Aksyon Radyo! Yan naman ang report balos ni Aksyon Percival Binamor gikan sa Central Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sira number 2 si Aksyon Percival Binamor sa report. First, may gabi, please come in. Mayong gabi Aksyon na Eric kaga subong man sa aton nga mga suki nga nagapahurok-urok sa Aksyon Night Patrol. Sa gihapon Aksyon Eric no ang Isabela Police Station nagakandak man sang operation against sang wanted person no. Mga alas 3 sang 15 sang hapon digto sa may barangay San Agustin, Isabela, Negros Occidental. Ini ang aton nga kapulisan sang Isabela sa pagpamuno ni Police Captain Ryan P. Villasario, ang Chief of Police sang Isabela Police Station, nagdakop diri sang top 2 most wanted person action Eric no sang municipal level sang station. Bit-bit ini ang warrant of arrest ang aton kapulisan upod man ang aton warrant section division kag ginaserbihan ini ang isa ka persona nga ginkilala sa kaya Jimboy Tahan Ilara no. Jimboy Tahan Ilara 26 anyos kag ini siya soltero kag pumuluyo sa sitio Balan, Barangay San Agustin, Negros Occidental. Ini siya giniserbihan sang warrant of arrest nga may criminal case number
4542 aksyon na Eric. Kag sa kaso naman nga murder, kag ining warrant of arrest nga gin-issue sa iya, permahan kag ginpanaog kag service sa suspect kag ini siya nagalin ini sa kay Honorable Cyclemen Hison Fernandez, presiding judge ang RTC Branch 63 La Carlota City Action Eric. Kag ini siya panaog sadtong September 14, 2015. Kag ini wala sang bail recommended action Eric ang among warrant of arrest nga gin-serve sang aton kapulisan nga ginpanaog sang korte batok sa iya. Karon ini ang suspect nga si Jimboy Tahan Ilara, 26 anyos, nga padayon nga nagakupkop sa mabugnaw nga riyas sang Isabela PNP action Eric, no? Kag sa piyak nga bahin, no? Diri sa siyudad sang La Carlota action Eric, so kainaman sang aga nagpadayon man sang barangayan niyan ang aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe, ara man ang aton nga PCR PNCO sa pagpamuno man ni Police Master Sergeant Malo Alositain, ara man ang aton nga Deputy Chief nga si Police Lieutenant Nuli Navarro, no? Ara man nagakandak man kag naga-assist sang mga pumuluyo naton nga nagakuha sang ila kinahanglanon sa ilang sa isa ka butang sa ibabaw sang lamisa. Nagakuha dito sila sang community pantry nga ginapangatag sang aton nga kapulisan sang siyudad sang La Carlota action Eric. So madamo ang nakaambit kaina kag ang pagbutang sang community pantry sa barangayan niyan sang aton nga kapulisan sang siyudad sang La Carlota ginpaamtang sa atubang sang daan nga Hall of Justice. So ari karon pamatian naton action Eric ang tingog sang officer sang PCR PNCO nga si Police Master Sergeant Malo Alositain action Eric. Pamatian naton. Carlota City Police Station, pagpamunto sa hamon Chimbo Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe. Actually project nito sa bilog nga kapulisan, no? Dili sa kapimpa dili sa Negros Occidental. Amo siya ginatawag na to nga barangay niyan. Amo mas sa region 6. Ang barangay niyan siya, amo siya libre ni siya ang ginapanghatag sa mga tao sa tigon ng crisis, no? Kada pasalamat kami sa mga hamon, mga sponsor, mga stakeholders na nag-donate man, no, sa ilang mga in kind of kung ano pa mga pulis nila. Kaya gina-renew man namon, kaya gina-apila man namon, kung sinoda may mga salusubra, pwede kita support sa bayanihan, barangayanihan, yung ginatawag nga ito, nga project ng PNP. Kasi no, may salusubra, gina-apila namon, nga pwede ka mo kahatag, support di sa mo sa La Carlota City Police Station. So mga to ang tingog sang aton PCR PNCO si Police Master Sergeant Malo Alositain. So panawagan siya sa mga pumuluyo sang siyudad sang La Carlota nga may mga ara nga sulusobra kag dawa-dawa sa ila pagpangabuhi. So gina-welcome gid sa pagdunar agud to sa paglahatag naman sang kinanglanon sa aton kubos nga kauturan diri sa siyudad sang La Carlota. Kag padayon ini ang ilaburaton sa paglibot nila, no, sa 14 ka barangay sa bayanihan Unwells naman siya action Eric kay ikarga ini siya sa may sisalakyan kag i-distribuer sa tagsa ka barangay nga ila makadtuan action Eric. So mo ini ang nakuha naton nga balita sa aton area of responsibility mayong kabilang sa nagaturok-urok sa pamati sang Action Night Patrol si Honorable Kapitan Chad Feria, Kagawad Jufred Sapanta, kag Honorable Don Gisrel Emboltorio, kag Kapitan Anabel Bermudo sang siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon diri sa siyudad sang La Carlota, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio.
Salamat kinaksyon na Percival Binamor live report kika sa may Central Negros. May gabi din sa kay Vanessa Mayo kag kay Christopher Redfield. Totoo ninyo gapaurok-urok pa sa aksyon Night Patrol Program. Magabalik kita pagbalik na ton final report sa Patrol 2. Pagkatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karuntag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa Tabalagad, i-check na ito sila Patrol 2 Crosswind Patrol. Balik ang report nga Pabalagad Action Dale Salazar. Sa isining final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Dale Salazar sa balik ang report. Dale, please come back. Action Dale. Okay, ano alam po signal ni Action Dale Salazar. Action Radio for episode time alas 11:12 na. Balikan ta si Action Dale Salazar sa balik nga report sa iya sining pagpangalagad. Action Dale, please come back. Yes, Action Editor. 54 talaan sa mga personnel sa police station number 4 ang ginpaidalom sa swab test subong adlaw, Action Eric. Ang police station number 4 according kay Police Lieutenant Liberty Indiape, ini Action Eric ang ginpahatagan sang priority sa pagpatigal sang surveillance testing subong adlaw. Sabado, kasunod nga may nag-positive nga 5 ka mga membro sa police station number 4. Buwas nga adlaw, may sa gihapon continuation sang surveillance testing sa kanito nga pulisana. 275 vaccinary according to Ma'am Indiape ang natala nga i-test sa RT-PCR test buwas nga adlaw. Again, confirm man sa ato kay nasang Deputy Chief of Police sa Police Station number 4 na si Lieutenant Ricky Kuya Vaccinary nga pwede sa hapon nga makapablatter or magreklamo ang publiko sa natakupan sa Police Station number 4 o galing, hindi sila pwede makasulod
sa premises or building sa police station number 4 kundi sa sagwa lamang i-accommodate ang aksidente bilang precautionary measure man kontra COVID-19. Aring tingog ni Police Lieutenant Liberty Diape ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Pero ang initial to kagina sir ang kuanang putanan police station 4 personnel ang ginuna naton. So kagina as per record ni deputy sa police station 4 wala pa to sila kalagot mga 20s ang agang as of 11 a.m. Pero more or less mga dira ang mga personnel nila ang nag-undergo sang surveillance testing. Oo, so gin-priority ang Station 4, ma'am. Ginuna ang Station 4. Oo. Pero may iba man nga police station nga today ang schedule? Wala pa. Ang police station 4 lang anay and then tomorrow ma-proceed kami with other stations and other personnel from headquarters. Actually, suno ka Ma'am Diape, ilahi patuman ang swab and go nga policy nga after sang swab testing. Ilain sa basta lang sa gyapon nga maka-duty ang kapulisan kag once nga magwa na ang resulta kanton mag-positive gid man, that's the time lang na sila ang ipikapon sang ambulansya kag magpatigayon sang contact tracing nga ginatawag. But noon, after sang swab test reactionary, pwede lang sa hapon nga maka-duty ang atong sinig nga kapulisan nga gintay dalom sa surveillance testing. So ka naman diate ining 5 kakaso sang positive sa police station number 4. Amo ni karon ang nagapabilin nga active cases sa Bacolod City Police Office. Balita gikan sa patuloy ang action niyo. Action dahil sa Lazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Aksyon! Ay, patrol! Salamat gid Action Day sa rasa, salamat gid Patrol 2. There you have it, ang pagpalakas sa Action Night Patrol program Sabado night. Magabalik kini sa Lunes, same time, same station. Ato sa nga patrol unit reporters in action nga nagpagaragad karon nga gabi. Action Percival Vinamor, Roger Guti, of course Action Dale Salazar, Action Ninyo Bugin ang atong kapiloto sa Patrol 2 Cruisewell Patrol, News Center Action at Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, backup diri kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Syudad Sangbago si Broadcast Engineer Edward Balico. Back to back kay Security Guard Rene Cordova. Sa kala sa mga Station Manager, Action Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa nagasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ko kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!